Purong barangay sang Mansilingan sa Bacolod City nagpahayag nga butangan sang kudal ang buho sa kilid sang karsada agud hindi na maliwat pa ang natabo sa 5 ka tuig nga bata nga nalumuspatay sang nahulog sa kanal. Yaring balita nga aton gintutukan. Ginklaro ni Mansilingan punong barangay Rodolfo Pico Jr. nga nakadalinas kag nahulog sa kalog, tubtob nagdiretso sa tamburong ang 5 ka tuig nga si Elmer Aguliano nga nalumuspatay sang tinalikdan nga adlaw. Panindugan ni Pico, wala na pabayaan ang proyekto sang barangay nga nangin-kausa sang aksidente. Sunod sa iya, tuman kataas ang tubig baha Lunes ang hapon, butang nga wala madiparahan ni Elmer. Kag sang iya magulang nga nagapangalihid na sila sa buho. Kulog-kulog sa buho, sa manhole. Sa kalog dito siya nag-slide. Grabing current ang tubig, nagkataas ang tubig. Subong, tuyo sang barangay nga pahamtangan sang signage kag posible kudalan ang kilid-dalan kag tamburong agud indi masalaan nga parte pa ini sang sementado nga dalan. Di kay kung butangan mo na grills, masupon ang basura. Kaya ang tanan gawtas dali kami nagpuno pero may basura. Butangan sang screen. Mabaha ang bilog nga na kanalanan dahil. Samtang, liwat nga gin panindugan sang lola sang bata, nga wala ini nangin pabaya. Apang pag-akon sini, madamo ini sang ginabantayan nga apo rason nga hindi matutukan ang tanan nga mga kabataan. Ti anin naluto ang tinigang, napakanon ko ang mga duway kaniga mangod. Naglakat ko to dayon sa komputeran, kaya panadungan sila nga apat makaon. Pag abot ko dito sa komputeran, wala sila. Di galalain ko, kunting ko sila pangitaon. Di tapos pag ano na ako, nagpuli ko di sa balagid, pagkaon ko na yung duway ka mga mangod nga gagmay. Gin panginwala sang pamilya nga nagahampang ang mga ini sa dalan, kag nagapanguha sang Indian mango, sang nakadalinas kag ginanod sang tubig baha. Ginmando sa Bacolod CDRMO sa mga barangay nga disponihan ang mabuho kag galog, agod mapaiway ang kapareho nga aksidente. Upod, Quirino Gasilio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.